ginapanugyan ni Konsyal Calao Puentevilla angot sa pagsaulog sang bag-ong tuig. Tricycle driver nalukpan sang puwete sa syudad sang Bago, Pilason. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. May posibilidad magapangatubang sang panibag-o nga kaso si Suspended Bureau of Corrections Director General Gerald Bantag. May angot ini sa illegal nga pagkot-kot sa New Bilibid Prison. Ginpahayag ni Bucor Officer in Charge Gregorio Katapang nagwa sa findings sang Department of Environment and Natural Resources nga illegal ang pagkot-kot sa main penitentiary sang Pilipinas malapit lamang sa quarter sang Director General. Ikonsulta man ni Katapang sa Department of Justice kung ano ang ipasaka nga kaso. Sa madumduman, mismo si Katapang ang nagbuyagyag sa ginahimo nga pagkot-kot sa pasilidad sang Bilibid nga may kalaparon 4 ka ektarya nga may kadalumon sang 30 metros. Sa bahin ni Bantag, ginpahayag sining ang plano nga magtukod sang madalom nga swimming pool tungod siya kag pila ka Bucor personnel ang mga scuba diving enthusiast. Perte ba? No, imo na scuba diving ang sulod sang Bilibid. May mga transaksyon sa dalagko nga mga kompanya. Perte no? Daw medyo bumantogid, nagsikat gid ang anay Bucor nga hipe si General Gerald Bantag. Sospetsado pa sa mga aligasyon mastermind sa pagpapatay kay Percy Lapid. Subungman ang pila ka mga pagpamuno kon hubog sa sulod sang bilangguan sa pagkadamo-damo sa mga reklamo sa sulod sang Bilibid sang panahon ni Bantag. Amo nang siling sang isa ka anay nagdugay sa Muntinlupa sa sulod sang Bilibid nga kon hipi ikaw o kon bisan na lang gani nga gwardya ka lang sang Bucor dali ka magmanggaranon sa sulod. Labi na gid kon malapit ikaw sa mga drug lord. Din kakita niya nga mahulam lang silpon, matawag lang tagaan ka 10,000, 20,000, kung medyo kapagatiga ka, hasta 50,000, magyan mo. Porte ang kwarta ko do buyo sa sulod sang Bilibid. Amo inaya ang iskandalo sa sulod nga halin sa una, 4 lang kakanto ang Bilibid, hindi pa matapna ang mga illegal nga bagay, pagpasulod sa mga siyabo, pagpasulod sa mga armas, pagpasulod sa mga babay, kalingawan sa mga bilanggo nga mga drug lord, pagpasulod sa mga armas kag iban pa. Diin magi na sa babaw, of course, sa alagyan, sinong naga-facilitate sini para makasulod, sinong gamantay sa portahan, kundi gwardya, porte. Sa pagkadamo kwarta sa mga gwardya, labi na gid kun ikaw ang hepe sa sulod sang Bucor. Na iskandalo initanan sa panahon ni Bantag kag ang pagkapatay sang broadcaster nga si Percy Lapid. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:05 na, madmad na. Hoy, 5 kaadlaw na lang abilin sa tuig 2022. Masaylo na kita sa tuig 2023. Anano nga kapalaran ang nagahulat sa aton sa masunod nga tuig. Pero kung basahon kag pamatian mo ang mga survey sa gihapon, ang aton mga kauturan, wala nagasurrender. No retreat, no surrender. Sige nagalaom nga mangin malipayon ka magauswag ang ila palagabuyan sa tuig 2023. Amo na ang ginatawag naton iniblang pagsalig sa kaugalingon. Pinoy kitaya mo. Sa tanan nga kalalatan nga magahan-o sa aton ang Pinoy gabangon kung matumba gabangon gabato sa kung anuman nga pagtilaw sa kalibutan. Amo na yung fighting spirit sang mga Pinoy. Perte, no?
amo na iyang abilidad sa mga Pinoy budlay sundon. Kita mo na sa mga bagyo, mga kalamidad, sa ibabaw na sang atop, dalapawa na sang tubig, pag-agi sang kamera gayon pa. Porte ang Pinoy mo. Adi ang kakita yung abilidad sang Pinoy. Terrible. Wala naga-surrender. Nagapano pang iba naton nga mga kauturan sang madamo pa nga mga bagay nga iga-uswag sang ila palagabuyan. Tira Pinoy, hindi magdula sang paglaom. Basta buhi, may paglaom. Basta mapisan, hindi ka magutman. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:07 na dugay-dugay pasudlon tana ang aton patrol ang ila sini observation sa palibot sang syudad sa Bacolod sining matugnaw nga kaagahon porte sa pagkatunaw. Grabe daw aircon man no? Ang huyop sa ngangin sagwa. Kung dire sa sulod may aircon, magwa ka porte pagidya. Ang huyop sang katugnaw sang panahon. Along lang, medyo amo ining panahon, alin Disyembre pakadto Enero, nga magamuda naman ang ubot sang kasusipon nila at kaga iban pa. Preparasyon lang ang kinahanglan. Aber, diri kita, ang observation sang aton sini patrol. Balita sa patrol. Karon nga kaagahon daw bag-o ang aton sini nagaman sa patrol si Aksyon Del Salazar. Aksyon Del, good morning. Kamustang katugnaw sang panahon? Yes, good morning Action Fred. Kag sa aton sa mga aksyon subong nga adlaw no ngati ang nakatutok subong sa aton nga pagpangalagad. Perte katugnaw diri sa may sagwa along Rizal Alacson sang syudad sang Bacolod Action Fred. Amo na subong aton sa nga exact location diri sa may intersection no sang Rizal Alacson sa may Bacolod City. To kay na pagbugtaw ko, ininit tubig na yun ang ginpreparara para at least makapaligo kita kagati kay kung wala sa init Action Fred, do feeling mo do naga-ice nga tubig ang imo sining ginapaligo. For sure, si iba natin mga kaksyon nga kauturan amo man ang ginaobra Action Fred pagod ngati daw hindi gid magwanta subong nga semana ang katugnaw diri sa may siyudad sa Bacolod. Dahil pila kita ka makauturan nga nakitaan ngati naga-doble-doble na ang jacket nga ginasuksok kung magwa no sila mga panimalay pagpadulaw sa mga merkado para magbakal sila mga palaklon Action Fred. So advance Happy New Year sa aton sa mga kaksyon na kagti sa Action Fred. Damo na sang excited daw sa aton sa observation no kalinong sang Bacolod City kung palupok ang pag-aambalan daw kamingaw pa as of this day Action Fred. Pangod ngati daw kisala kita makabati sang lupok malaka-laka nga lupok kag man actually ang ginapanagwagan kag ginakapanyaman sa aton sa mga otoridad nga kung mahimo hindi na magpalupok para likaw kita sa mga firecracker related injury Action Fred. So sa aton sa mga action na mga ganyan sa mga nagapreparar sa inat nga pagkaon palabakawon for sure Action Fred subong ginaprepara subong sa mga ginikanan amuning mga pagkaon wala nga mayara sang sabaw sang mainit nga sabaw. Kaya na naglabay na ako sa nga patrol. Mainit nga sabaw subong matugnaw nga panahon Action Fred akangay sa mga sutanghon no nga may sabaw manok na Action Fred agon ano pa dira nga pwede mahigop especially nga subong magluwas nga matugdaw ang panahon mayroon kita sa mga kautulan daton nga nagabatsyag man sa nga masakit Action Fred pagod man sa nagalain-lain no nga lakat sang tiyempo ko panahon diri sa mga syudad sa Bacolod. Kag subong sa na-mention ko na ari kita diri sa area sa Action Del. Yes, Action Fred. Sang panahon namon mga amuning porte sa pagkatugdaw, gamuda ang taho sa una mo. Pagbugtaw namon sa una, taho ang ginainom sang aton mga kautura pati amo ginikanan sa una, taho iya mo ang ginainom kon amuning katugnaw sa panahon. Correct. Amo na sa Action Fred ang actually sa mga kapihan may mga taho na nang gina-serve mo
no ngati magluwas sa mga may mga edad nga nagainom. May mga pamatanon man nga mahilig mag-inom sang Taho Action Fred ngati Mayo sa tutunlan. Nagapanami ko no sang tingog kag syempre isa man sa healthy living nun baga sa mga kauturan natin nga nagainom kag mahilig sa Taho Action Fred. Kahit subong hindi natin mapaktan ang tiyempo, ang lakas ng panahon. Pag masayon Action Fred ngati dugang man nga vitamins ang taho sa aton sining lawas sa pampakondisyon sang tutunlan ag sa aton sining nga lawas Action Fred. Diri kay na sa aton sining namtangan sa may Rizal Lacson may pila kita diri kay mga motorista na naga-rekta-rekta lang, wala naga-bahar-bahar diri nga area. May lagay kay na motorcycle Action Fred ngati may angkas naga-easy-easy ang iya sining lakat ka dasig-dasig ang pagpadalaga. Alam to kayo nakibot ko kayo na kay nagpark ko dito sa account ng motorsiklo, nakibot lang kung may hinali lang nga labay dasig Action Fred kag wala na barbahara dito sa area sa Rizal Lacson. No? So careful lang sa aton si makaturan especially sa mga nagabiyahe kag nagamotora nga wala sang helmet pangod ngati makitaan man sa aton sa Facebook Live nga may mga dalan pa no nga basa no portion ng dalan nga basa kag madrudan doga subong nga kagakod na Action Fred. Naglabay kita dira sa area sang Dalan Burgos, especially sa may Burgos Public Market. Kita daton nga sa Sako man ang pila naton ka mga kauturan nga nagapreparar kay nagabukas sa nasitag-tagsa ka mga pwesto sa mga merkado. Sa imana kalabanan din makita naton ang mga tricycle drivers nga nagaulat sang pasahero diri along sang Dalan Burgos subong nga kagahon Action Fred. Dugay i-check nato ang pinaka-latest nga presyo sang prutas no sa pila ka mga area kay subong kagahon may pila Action Fred ka mga fruit vendors nga bukas kag naga-operate special dira along sa may palibot sa Bacolod City Public Plaza. So far, amoy ng observation report nga madulong sang patrol. Action Dale Salazar una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 4:13 na. Amo na ni nga inadlaw nga mangin mabakal ang mga prutas. Matigada na 12 fruits no. Ang tagsa ka mga panimalay nag-13 na gani. So amo na ni nga simana. Kaya nagligad nga simana, wala pagid bakal ang mga prutas. Nagbakal man bangod sang pizza 24 sang gabi, pero subong ya itigana gid para 12 fruits kuno kay nagapadibuinas kuno ina sa sulod sang panimalay. Ina kon makasarang ka, pero kon daw kulang-kulang ang unod sang bulsa, pwede man gyapon tipon ka lang yan sang barato May mga bayabas ba nga kuan hapit kada bayabas 2 kabilog. Kundi na nga may bungang bayabas na kamapitan mo. May tino-tino man. Hapit kada mga 5 kabilog ka tino-tino. Nablang mga kuan lang. Kung may lubi kamapitan na, may lubi man. Butong nga bida. Inang do ara lang sa palibot bala. Nga hindi na kinalan baklon. Di prutas magyapon na, no? Hindi bala? So, amo ina, sa atod mga utod nga daw, hindi iya makasarang. Medyo tradisyon bala kung kaysa. Tradisyon na nga balay sa mga negosyante para nga magbakal man ang ila sini nga mga baligya sa tion sa pagbulag tuig. Kaya kung nagligag si mana magbakal, base kon madunot sa bala, labi ng mga pako. Pero kung subong, ang medyo habal-habal gawang baklon mo, eksakto gid. Pag 31, luto gina siya. Pagkaaga, pizza 1, may pasabor ka na sa pambahaw mo. Okay na? O sige, preparar ng aton mga utod kay nagahilapit na ang pagbulag sa tuig. Anong manamit ka pamahaw karong agaman? Amuning katugnaw sang panahon sang una sang amon panahon ng pigado ginang pangabuhi bala kung mag-amuning tugnaw ang Bisaya nga ginamos bala pinakabakal mo barato siya mo pagkatapos siya tambal gid sa tugnaw kundi Bisaya nga ginamos may kalamunding ka 3 kabilog pusan mo sa kutitot mga 7 kabilog amuning katugnaw ga pamalhas ka mo
sa kanamit pa katuyom sang agiya gataragnak laway mo. Galing kon nagaedad ka na, medyo dulod-likado na maghagad sang pustak-pustak sang Bisaya nga ginamos. Base bala kon pagbugta mo pagkaaga, kratses na ang kinahanglan mo. Kaya ang balatian ay mga gout, kaiban pa sa una sa panahon sa mga katigulangan, rayumay na siya. Sa tion nga mag-amuning panahon, abaw ga igod-igod ang aton mga ginikanan sa unang aton mga lulo, kay man porting bisyo man. Sang hubin pa porte man na kung magbisyo. Pag-abot sa edad 50 pataas, ginasukot na sang balatian. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:17 na, morning na kay Milili Oligo Tamyaw ya, si Bosya Lito Baba, kay Ryan Bilio, good morning, kay Ters Vergara Sanso, good morning, gamonitor sa Moises Padilla, kay ATG Hilarso, good morning, Puerte Tugnaw, monitor lang ko sa Purok Batahom, Tangob, Bacolod City. Nga pita, salamat gid. Puerte Tugnaw gid. Kay Doy Artor, good morning, tamyaw ko pamilya Dison, Donton Apirotso, Dihada. Sige. Kay Julpa Caritatibo, morning ko na. Kay Bindol, sa Bindol Family, Tilong Kulot Caritatibo, John Kag Namay sang Luna Street, La Paz, Iloilo City. Kay Jose Mungcal Torilla, ga monitor live sa Binalbagan. Kay Ironilo del Rosario, good morning. Tamyaw ko happy birthday, ikapito nga pagsukat ni Aaron Lowell Jutay sa Hacienda Newton, Victoria City. Kay Aaron da Lowell, happy birthday gid karon nga adlaw. Kay Armando Gabang, liog tamyaw kay Nong Erning kag Chay Bibing Horelia. Sige, good morning da. Kay Alex Muntisa, morning. Di na ko nakamonitor sa imo from Miagaw, Iloilo. Nga pita, advance Happy New Year. Salamat gid. May lang nga pag-upod-upod sa aton tagsagid kaagahon. Nami ni kon pulo kagahon, wala pulo panamyaw, kakadaw ga enjoy ikaw. Labi na gid kon matugnaw ang panahon. Kay Judge Nap Diamante, gabugtaw na ni Judge Tugnaw man, kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Paririmias Aruyo, kay Toto Raul Alibuga, galadlag na pamahaw mo da, kay Reuben Tampos kag Bob Rancia, advance Happy New Year. Kay classmate Efren Pompirada kag Nets Alarcon, kamusta ka mo? Si Pare Kinit Pabonda, si Paring Istoy Quirido, kay Richard kag Toto Binos, galuto na kamo pamahaw da. Ay Pare Erning ginatabyaw siya aga pa o. Pero gabugtaw na ni siya por sigurado. Kay man mga teenagerya, mag-amuni nga mga oras gabugtaw na. Mga hobines gabugtaw na. Aga pa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:20 na. Uy, ginlubong nagali kahapon nga adlaw si Northern Negros Electric Cooperative General Manager Attorney Danny Pontevilla sa Rolling Hills Memorial Park las 2 ng hapon. Ginlubong ang kaso padayon pa nga ginaarangka sa aton kapulisan. Ginpamisahan si Pontevilla Santuario de Maria Redemptor's Church alauna sa ngapon. Nagatalambong man sang lubong ang mga abyan kaupod sa trabaho ni Pontevilla sa Nonico, taga Sinico, NGCP kag pila ka politiko sa iban nga syudad. Nagatagman sang 21 gun salute sa kay Pontevilla sa pagpanguna sang Special Armed Forces. Si Pontevilla, biktima sang pagpanglutang sa tung Disyembre 21 sa sulod mismo sang iya salakyan sa Dalan Lacson, syudad sa Bacolod nga nagresulta gid sang iya sini kamatayon. Kabay pa
ang pamilya naga pangamuyo gid nga kun mahimo matagaan gid hustisya ining kamatayon sang abogado. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:21 na ang libre nga medical check-up kag libre nga konsultasyon ginapahit. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permi gid siya, kay hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Amo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos, man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga conflict sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan yung gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basis ko nadala nagig kami nga may pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos niya. Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? Kung sana, ano nang nahuya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko ano, hindi ko permi makamit, tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test, kay may time limit, tapos, ang connection pa dahil permi sa akon, kag hindi ko masyado makita, kay, isa, blurred man ang cellphone niya, kung ang ginagamit ko siya, wala sa anak ko baan ko for me kasi hindi mo ko madala sa top. Siyempre kay isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga bigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga mga tawag nga mabulig sa inyo.
Biskan, pigado lang kamo ka. Hindi nyo gitpag underestimate ang inyong self. Nga, biskan, pigado lang kamo mo silingon. Hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado. Hindi na sa rason para makauntat kamo sa mga eskwela. Damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige-sige lang kamo pray kay God. May madamo kaya nga tao nga manggulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God.
sa nga mga ayo sa ginabakal cellphone kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man ya sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ako sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiyan mo na, ginharay ko sa katulog, di ko nag-intra. Di, nagsiling pa sa gana nga niya, basi hindi magupang malawagan, kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang, kay basi kaluyan si Malga Diyos, kay ikaw mablang malawagan, hindi, dako naman yung pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiyan mo na, guro sir, madamo kayo salamat sa inyong aduan, ma'am muna, kag Jan Diaz, kag sa tanang ina-invite ko lang, no, na kabay ka kaluyan si Malga Diyos. 4:32 na. Kamusta ang tikang sang panahon? Sherline ang nag-aapekto sa Visayas. Amihan naman ang nag-aapekto sa Luzon. Ang Eastern Visayas may ara magalumon nga kalangitan. May lapta-lapta nga pagtupa sang ulan pagpanaguob bangod sang Sherline. Ang pila kabahin sang Visayas, Palawan, upod ng Calayan Islands may ara man magalumon nga kalangitan, panalagsa nga pagtupa sang ulan. Ang Occidental Mindoro magalumon man ang kalangitan, bangod sang amihan. Puerte ang pagtupa ula untat nga ulan, nagtuga man sang 8 kapatay, 19 missing, bangod sining Sherline kag amihan. Porte, no? Wala untat nga pagbubo sang ulan. Porte sa pagkatugnaw. Ang pila naton ka mga kauturan ga kinurog-kurog sa tion sang kaagahon. Ang iban nga barikutot pa basi malipat kamo kahapon pista opisyal subong may opisina na. Pero mga estudyante medyo relax sila kay bulo bakasyon na. Pero ang opisina hasta lang sa Huwebes. Pagka Biyernes, Sabado, Domingo, Lunes, another 4 days nga bakasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:34 na. Balangon na kamo kag manghimos. Kay temprano pa mamahaw. Kalo-kalo kamo da kag luto kamo sa mainit-init nga sudan. Kay Jonathan Puentes, good morning, gapangagda sa kape. Kay Regina Ligaspe Pasuit, good morning man. Si Ana Sinuro, ari siya, bao tugnaw kuno ang kagahon. Amo, porte, no? Kay Consuling Valientes Hernandez, good morning man. May lang nga pag-upod-upod sa aton tagsagid kaagahon. Nami niya kung kagahon duludugsing kay medyo may kurog-kurog pa nga dala. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:35 na. Ang iban nga lugar gani nagdeklarar na state of calamity. Labi na gid ang gobyerno sa Misamis Oriental dito sa Gingoog bao halit sa babasko nga pagulan kag pagbaha mismo sang nagligad nga Pasko. Grabe siling sa ila mayor nga si Eric Cañusa kon mahimo nga maka-deklarar sila state of calamity, mabuligan matagaan pagkaon subong man apektado nga mga pumuluyo diamak madamo ang pamalay nga nagkalawasak kaya sa mabaskog nga daludo tubig tugas sa madamol nga ulan kag mabaskog nga balod sa dagat kag suba sa Gingoog City. Padayon nila gina-assess ang epekto sa palagabuyan kag kalitan sa mga pump boat, mga mangingisda, talamnan sang humay. Porte, no? Amuning halit, Disyembre pa naman. Pila man katao, nagkalasamaran na. Di mga 7,000 ka pamilya ang gin-evacuate man. Kalabanan sa 3 ka barangay nga ginigo, tob-tobliog nga pagbaha. Di kakita niya baha nga hasta sa liog man. Porte, no? Sa aton di siling mo tulo-taliti lang ulan-ulan lang gabatya kita sang katugnawon didto sa Ilaya Porte.
tagaliog ang tubig. Was out ang mga kabalayan. Ti amak mo nga Disyembre ang balay mo lutaw-lutaw. Wala kaya skaan nga balay. Kaya tuyaw inanod sang daludo sang tubig. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:37 na. Balik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa kung anuman ang ginham. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kung ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kung larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kung pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kung mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sunod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay sa Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyong.
I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Hoy pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon.
pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabalaka ah. Kay bisan pagalapta ang TB kaangay sang kataro kag trangkaso, hindi inituman nga makalalaton ah. None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag kapareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Ah, sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tio na aton binang-pinago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangangan, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sang mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox. Agod hindi na makalaton pa sa iba. Ang preparasyon, ang mga pribadong hospital nagpalayag ang preparasyon okay na, intact na, ariglado, all set na sa mahimo mangin biktima sang palupok pagkabulag tuig. Ang botsilingon ang mga hospital nagapreparar na. Mga 20 na ang mga nagkalasamaran sa palupok. Amo na nga siling ko, hindi na maghagad palupok, ibakal na lang pagkaon, mamati na lang kita sang lupok. Total, dihamak man ang nagapalupok. Ang madamo, kwarta, damo bakal palupok, gasinagabong, mamati na lang kita. Hindi na lang kita magpasimpalad, nga kita gid ang magpalupok, kay base kon madisgrasya pa. Yung pagbugtaw, pagkaga, wala ka na tudlo. Pagbugtaw, pagkaga, hindi ka nakakita. Kay man nalukpan na sa mga palupok nga ang iban, ginadilian na sige giyapon, sikrito lang nga ginabaligya sa pila kamaluyagon magpalupok. Luyag nila ng gauyogin ang balay-bala. Ang malain, basta kay kung magpalupok sila, kung gusto ka magpalupok sa lagko, palukpa sa ugsaran mo, dalong balay mo, malain kay ipilak pa nila ina sa madamo o sang tao. Ang iban gani kinapilakan pa mga salakyan, inang panghalit, di ba nga porte.
Di kung gusto kaya mamati isang porte katunog nga lupok, palukpada sa ugsaran mo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:51 na. Kay Salvador Tanalion, good morning niya Kapitan Nitib. Tamyaw ya Sophia Angel Tanalion, nagamonitor sa Pontevedra with love. Kay Utay Benedicto, tamyaw ko kay Nunoy Bacuado sa barangay San Jose, wedding anniversary nila. Sige, happy anniversary. Kay Niel Brian Balues, morning. Kamusta? Watching live from Purok 4 sa Ubay, Barangay Agisan. Good morning ada sa mga kaparyentihan ko kag mga amigo-amiga sa Banwasang Isabela. Sige. Kay Jose Monjuan, monitor kami sa Pandanbil, Hinigaran. Kay Abraham Sirantes, morning, always ga monitor sa Barangay Yubo, La Carlota City. Tamyaw lang ang pamilya Sirantes kag Abiset. Kay Chow Israbon, kay Melvin Pinyapel, good morning man. Kay Roming Estrabon Hidalanga sa Barangay Talaban, Himamaylan, gapangagda siya kape karon nga aga. Kay Crisilda Balindes Iman, advance Happy New Year. Happy pista ko no sa Barangay Maaw. Pista sa Maaw subong. Kay Imbong Ducampo, ari lang kami niya, ga-monitor sa Maaw. Taga Maaw da, good morning. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na. Arangkada na ang SIM registration. Talakayon ta na karon sa ikadwa nga hutong sang aton sini nga pangalagad. Importante man may nagareklamo o galing iarangka na, ipatuma na sang aton sini gobyerno. Man nagugat ini sa mga tao nga wala sang obra, ang ila sini nga gamit nga para kuntani sa kayuhan ginagamit sa hindi amo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na. Balik ako pagkatapos ni. Pagbisita sa Ayala Malls Capital Central. Agud ma-eksperyensya ang Heart of Bacolod. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periods ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga Standard time, las 4:59 na. Daw medyo malinong-linong man no? Ang aton Pasko, labi na gid kay maulu-ulanon ang panahon na kon pamatian ta base sa record sang City Disaster Risk Reduction Management ka opisina suno kay CDDRMO Head Dr. Ana Maria Laarne Pornan, minor nga vehicular accident lamang ang kaso nga gin respondihan sang iya personnel kag tubtob sa adlaw sang Lunes. Wala sila sang na-record nga naging biktima sang palupok. May ini nga patimaan kabay pa nga magpadayon ini nga wala lang sang mabiktima para medyo happy man ang aton sini Pasko kag bulag to Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5 kay Aquino Mendez Christopher. Good morning, naga-monitor live sa Balaya, sa Purok Roadside, Barangay Tangob. Taga Tangob na good morning. Kay Gerald Baranilla Dumlao, good morning. Kay Heidi Magallanes kuno Haranilla, nga nagatigang agapapaw, kag nagapamatig yapon sa istasyon. Salamat gid. Kay Mario Olvido Aquisa,
Oo, mainom ta kape, monitor lang nga sindalugway. Tamiyaw ko tanan nga pumuluyo sa barangay Balaring, Silay City. Kay Evelyn Sinaon, good morning. Monitor kami ni Lani Hulagay, kag Jima Disina, Sampurok Gaisano, Barangay Alihes. Taga Alihes, good morning. Kay Jose E. Erson Lapinigonyo, good morning from Stonehaven, Granada. Kay Leonila Tarusan, good morning. Nagamonitor live sa Purok 20, Barangay Alangilan. Merry Christmas. Taga Barangay Alangilan, good morning, gid. Dira kay Barani ni Rico. Tamiyaw ya si Bukay, aming Opsima Gingging Perez, Konsing Baran. Alin dira sa sitio Pait, La Carlota City. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:02. Pasudlon ta ang report sa Kapitolyo. Gobernador Lacson nagapati nga maganubo ang kaso sang kolera sa Negros Occidental sa pagtukod sang Food kag Drinking Water Quality Monitoring Committee. Balita Kapitolyo. Si Aksyon Marlon Hinubia may report. Aksyon Marlon. Nagapati si Negros Occidental Governor Bong Lacson nga dako ang mabulig sa pagpakaganahagan sang kaso sang kolera sa probinsya ang pagtukod sang Food and Drinking Water Quality Monitoring Committee. Suno sa gobernador, nagalaom siya nga ang tanan nga mga local government units sa LGUs sa bugos nga probinsya ang makatukod na sang sining komitiba. Maduduman nga amo ining ginbando niya sa ginpatagan nga pagsinapol nagaligad nga bulan sang Nobyembre. Sa ulihing datos sang Provincial Health Office, may 73 na ang kumpirmado nga kaso sang kolera sa Negros Occidental, samtang 3 sa gihapon ang nagkalamatay. Una diri ang may pinakadamo among sunod sa Talisay nga may 24, ginsundan sang Silay 22, kag Ibi Magaluna nga may 15 kakaso. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo, aksyon na Marlon Hiroboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:03 na. Kamusta na ang palibot sang syudad sa Bacolod? Ang IPM nagpisa na, kitagaan kamuligwa tob-tob sa bulan sang Abril. Pero kinahanglan nga aktibo kag mangin mapisan. Sino kapakot? Base kon pagkatapos sang Abril, kundi may mga bidding na nga patigayunon, kay siling ni Mayor Albi Benitez, mga 8 sobra na ang nag-apply na nga may kursunada. Luyag nga magserbisyo man pangakot basura dire sa syudad sa Bacolod. Di may bidding ina, ambot silingon kung sinong may pinakanubo nga bid, amo na magadaog. Sigurado ako ang IPM CDC mainta mangyapon ni sa bidding, no? Ang aton punto dire kon maayo ang serbisyo na abi hindi. Amo nang siling ko bala. Wala man sang kinanglan nga kakason mo ang isa ka nagatrabaho husto. Katulad sa mga ahensya nga ginahire sang gobyerno, katulad sang pagpanghakot sang basura. Kung maayong performance, kundi maayo, galing bla kalabanan na muna pagkasulod ga karakasa, pagkatunga-tunga, medyo nagakanay-kanay na, gamat na tinamaran, maayo man mga hakot basura, maayo man hindi. Di pag-abot naman sintimpo sa Disyembre, ara naman, karakasa naman, kay manti may mga pamaskwa mo sa mga dagko nga establishmento komersyal. Hindi maayong batasan na. Kinanglan maintain lang na. Kung anong schedule, tumanon lang. Hindi kayo maugtas ka pa. Manimaho pa na isa ka lugar, antes mo hakuton. Inablang daw pasapayan na lang kay manti. Nakabato na, nakadaog na, nyati tinuig naman niya. Medyo ulo-enjoy naman kita, tinamaran ng opisyo bla. Tiyan mo na, wala kakabalo ang tinuig kadasig. Tiyari naman ho. May gani, kaya yung tagaan pa extension ang IPM. Pero sigurado ako may ni sila sa bidding. No? Ang pinakanubo, siling ko, among magadaog. Kaya ang bidding sa gobyerno, yung bintaha sa gobyerno na magluwas lamang kung may ara naman kakuting-kuting
nga bisan mataas tong isa kay malapit kag damo kilala kag na medyo gapasot under the table amo pang madaog amo nang pinakalain gid nga nagakatabo inablang pasuhutan mo para padag-on ka ti makibot ka ko sa inya daw gamay mo to isa to nga napirdi pa to ini daw taas-taas ni daogaw ti kisa mo na bla inablang batasan sa gobyerno pasuhot inang lik-klik anay. Ti mag-amuna nga nagdaog kagay pang-lik-klik ka, milyon man nga pinartida sa pila ka mga buaya sa gobyerno, ti kundi ang serbisyon di mayo, na tukiban ko ini, may ara kita abyan sa sulod mismo, amo gali ini, ang nagkakatabo. Kinahanglan, mahatag kagid. Tini mga tao ni, tilo-tiluan man lang iban, gali kay ang ganit nila ay milyon na. Tiamak mo muna nga. Ti ko di ka sa lalig maning iba nga nagdalaog niya. Naghatag na ko to. Baba, purti galing abilidad nyo. Ubra ka mo da sang pasundayag. Medyo kuno abyar sa likod sining pila ka mga nagapangakot basura. Gali kay ang basura ginahakot, ang kwarta gatupa sila bulsa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Aksyon Radio! Ang inyong mabatian, isa ka binayaran ng programa kung anuman ang ginhambal. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa matay! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya.
Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto ko? Gusto ko pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot gid ka mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kaysa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Why na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag manggid. Lupangita pa sila? Papa nila o mama? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na-rescue namon sila. Pagkakuro-kuro, idala namon sa police station. Pagkakuro-kuro tapos yung giwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do tarapo gidya. Kaya ang amon nga magulang, pwede ka isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gidya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kaya nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyunan, kagi pang kuan ko gidi lalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naguti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kun makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lian kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ganang biskwila. Tungod nga kung tudloan mo sila sala. Katruma sila sa binangon. Sir, kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sa ila liog. Isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig ninyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sa amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Napatian ko kay Action Parade sa Langas alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga gin naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag gabay nga ang pagpakamayo sang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangay sang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress. Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw 37-27. Unang nga bula resulta 37 kag 27. Second draw 12-25. Ikadwa nga bula resulta 12 kag 25. Third draw 32-29. Ikatatlo nga bula resulta 32 kag 29. Aber, rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 645 kita. Ang jackpot 8,910,000. Ang jackpot 8,910,000. Kombinasyon in any order 11, 39, 8, 36, 6, 42. Resulta sang 645, 11, 39, 8, 36, 6 kag 42. Saylo kita. 655 baw dako naman. Ang jackpot 100,532,794. Ang jackpot 100,000,000
532,794. Kombinasyon in any order 5, 21, 20, 10, 29, 50. Kombinasyon sang 655, 5, 21, 20, 10, 29 kag 50. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:21 na. Morning landa kay Paulo Orbigoso Vargas, patamyaw ko no, taga Sinda, Espanya. Labi lagi kay Tataya Dondon Vargas nga always nagapamati sa programa. Madamo gid nga salamat. Wala sang anuman. Kay Jopre Lindayaw Makitid, good morning man. Tamyaw lang ko sa pamilya Makitid sa Tabo, Ilog. Number 1 gid kamo samon, salamat gid. Dira man sa kay Mayok ba? Mayok, good morning. Kay Christine Minyes Villalobos, dira sa Barki Tribe. Bawang Barki Tribe, arena sila. Merry Christmas ko na. Alin kay Kimpo Yulo, Ardong Yulo, Antonio Villanueva, Antonio Yulo sang Binalbagan. Taga Binalbagan da, good morning. Kay Boards Asa ko no. May man nga pagmonitor. Kay Niliana Sabran, monitor kami niya sa Barangay Tagok, Porok, Manga, Kabangkalan City. Kay Ray Flores Barayuga, sumuman kay Eric Corbina, morning, from Kabalikat, Sibicom, 401, Binalbagan, chapter. Sige. Kay Marhal Buna, Happy New Year. Kada agaga monitor gid. Kudiri sa silay, wala gid untat ang ulan kuno. Kay Nimpa Ibanez ang Barangay Tangob, good morning. Dira kay Jinky de Alagdon, morning kuno kay Mr. Arthur Jeep Villasor, Banisa Mayo, Mama Lulit de Alagdon, Papa Joe, Alma Uligon, Noel Amar, MB Season, tanan niya nga pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, alin sa Arizona, USA. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Balik ako pagkatapos ini. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana ano nang nauya ako makulang eh siyempre pigado tas kay ano ko sila manisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay
kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit di siya ga ano sa Ang inyo. permi gid siya kay hinablos ko siya pero Oo. bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kagisa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa complete gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nakulam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga conflict sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala man siya magamit, no. Pero sang last time ginabantayan yung gidman ang result na Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gid yang babatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagid ko kay basta ko nadala nagid kami nga may pamangkot pa gid daw. Nakabudla gid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa mga skila. Last time antong na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung kisana, ano nang ako makulang. Eh, siyempre, pigado. Tas, kay, ano ko sila. Mandisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi. Hindi ko mapasar kay wala ko ano. Hindi ko permi makamit. Tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit. Tapos, ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita. Kay isa blurred man ang cellphone niya. Kung ang ginagamit ko dyan, wala sa anak ko baan ko for me kasi hindi mo ko madala sa top. Siyempre kay isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang One, ikaw ginang valedictorian? message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tao gid nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo ka. Hindi nyo gid limit ang inyong self. Nga biskan pigado lang kamo mo silingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat kamo sa mga eskwela damo gid paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige-sige lang kamo pray kay God may madamo gid nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location.
But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na ng Lontang report sa Bacolod City Hall, seguridad kag paghalong kuno sang Bacolod non, ginapanugyan ni Konsyal Calao Puentevilla angot sa pagsaulog sang bag-ong tuig. Detalye upod kay Action Art Tayhupon. Action Art. Good morning, Action Fred. Liwat ng ginapanugyan ni Councilor Calao Puentevilla at Chairman sang Committee on Health sa konseyo nga hindi dapat pagkalimtan sa publiko ang padayon na paghalong angot sa nagirapit nga pagsaulog sang bagong tuig. Suno kay Puentevilla, apisar nga wala na sang regulasyon nga nagdumili sa pagtipon sang tagsa kapamilya sa amo nga okasyon, wala nagkakahulugan nga makumpiyansa man ang publiko labi na sa padayon nga pamahog sang COVID-19. Dugang pa ni Puentevilla, hindi lamang ang risgo nga matapikan sa virus ang iya ginakabalakan, kundi ginapahalong man siniya ang mga pumulyo batok sa posible pagluntad sang aksidente sa madalanon lakip na ang paggamit sang palupok o kon pyrotechnics. Ginapaabot man siniya ang pagdugok sa mga Bacolonon sa NGC sa New Year's countdown activities sa diin magluwas sa fireworks display, may paraffol pa nga pati gayunon ang alkalde. As always, no, padayon sa gihapon ang aton pag-remind sa aton mga kauturan labi na sa mga celebrar. Although congratulate kita, no, kung nag-upod kita sa pag-celebrate sa aton mga kauturan, but we will always remember nga ang aton nga mga health protocols ara sa gihapon, no, from the virus. So we will just have to be reminded nga halong sa gihapon, no? From health protocols hasta sa firecrackers naton nga celebration. I'm sure kalustanan excited kag nagakalipay, hitlaw ang kada isa, no? Luyag ta lang i-remind ang tanan nga maghalong lang, no, as always. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Action Art Tayhupon una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:35 na. Kay Elmer Buyet Villamor, good morning. Kay Dodge Dalida da, muli na kay Perla Dalida, kag Sinika Mahilom kuno. Kay Joe Art Mandagit Tones, good morning man. Kay Cecil Bikbik, nagamonitor sa Orchids. Okay, mapagi kuno sa FB Live. Kay Mrs. Ima Francisco kuno sa Kasinda. Carmen Binubuhan. Kay Idilaos kag Nana Isabel sa Victorias, good morning man. Kay Dante Makilan, may lang nga pag-monitora. Evergreen Herbal Capsule. Anong epekto sang Evergreen Herbal Capsule sa aton lawas? Ginatinluan niya, ginapabakod niya. Action Radio!
Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na paghulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon.
Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na nasang ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang ibang nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB,
mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TV aksyonan. Panibag. Philippine Standard Time, las 5:46 na. Pasudlon tang report ni Action Jan, tricycle driver na lukpan sang puwitis sa syudad sang Bago, Pilason. Detalye upod kay Action Jan Diaz. Action Jan. Action Fred na record sa Negros Occidental ang ginakabig pinakauna nga firecracker-related incident sininga 2022. Dari na Action Fred na gluntad sa may syudad mismo sang Bago. Ang biktima isa ini sa ka-tricycle driver naging kilala kay Rex Galiendo, 45 anyos, isa kag-residente sa Puro Camonsil, Barangay Sampinet sa syudad man sang Bago. Na-interview naton si Police Lieutenant Jodicis Catalogo, ang spokesperson sa NOCPO, sunod sa iya, ila kung tali ginapaabot, nga wala giblasang persona nga malukpan sang palupok sining pagsugalaw sang bagong tuig. Pero kay na record na sa syudad sang Bago, late reported ini siya kay mga alas 12:30 sang tungang kung sa kagahon nagluntad ini nga insidente dito mismo sa may Sampinet Action na Freda. Sunod diri pa kay Catalogo, naga-inom-inom ining si Rex Galiendong biktima upod ang iya mismo nga mga himata. Hubog ini siya sang gulpi nga ginsindihan sang iya utod nga si Eduardo Galiendo, ang isa ka whistlebamo kon puitis. Siguro bangod sa kaulugbo Action Fred, pinulot ni Rex ining puitis kag naglupok sa iya nga kamot. Resulta, pilason ini siya sa kamot aksyon na Fred, gindalag na una sa Bago City Hospital, pero eventually, para mas malapatan sa pagbulong, ginsaylo ini siya diri sa Bacolod Queen of Mercy Hospital sa may Iroreco, Barangay Mandalagan sa syudad man sang Bacolod. Liwat ka nagapanugyan si Catalogo sa publiko nga kung mahimo likawan ang pagpalupok kag ilabi na kung ikaw nakainom Action Fred. Agod malikaw sa aksidente kung insidente sa pagbulagman sa bagong tuig. Yes sir, it's actually sir, it was a late reported. The first nato nga incident sa firecrackers incident 3 sa Negros Occidental came from Bago. Atong nga mga biktima sir nga 42 years old under the presence of alcohol while doing so nalukpan sa rangiya kamot sa palupok nga puitis. Believed to be nga ining puitis sa old stock na nila sa palupok nila. All the while sir, unfortunately nag-cause na tawag ng first note naton ina-consider the first firecracker incident sa Bilog na Negros Occidental came from Bago. Si Police Lieutenant Jodicis Catalogo ang spokesperson sang NOCPO. Sa tataran nga mga kaaksyon sa mamahilig na magigihop sa mainit ka kapekon ka down bus. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:50 na, pipilalang kablater entre, opisyal nga nabalhag sa record sang aton sini kapulisan. Balita sa Pato. Updan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:50 na. Si Aksyon Dale gali, no? Alipat mata. Si Aksyon Dale Salazar ang ara sa patrol. Aksyon Dale. Fred, alas 12:15 kinasang kagahon sa drug bypass operation ng ginapatigayon sa police station number 8.
sila sa area sa Puruksay, Silito, Magsungay, Barangay Singkang Airport, diri sa may Bacolod City. Nadakpan diri amo si Jericho Navarro Itizon, 35 anyos, residente man sa Magsungay, Singkang Airport. Ginkilala or according diri kay Police Major Jory Puertong, hepe sa Police Station number 8, nakuha diri sa suspect ang bypass item, isa ka elongated heat-sealed transparent plastic sachet sa suspected shabu plus additional na duha palit ka elongated kag duha ka big heat-sealed transparent plastic sachet na nagaudod sang suspected shabu action Fred. Nakuha man sa posisyon ang isa ka color gray nga pouch kag ang bypass man nga 500 peso bila. Ginabanta sa kapulisan nga more or less 10 grams nga nagabalor sang 68,000 pesos nga droga ang na-recover sa suspect nga karon na preso sa area sa police station number 8. Samtang karon sa Aga Action Fred, mayara sang turnover of command nga patigayunan dito sa may banwas sang Murcia. Kasunod nga magaretiro na si Police or si Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang commander sang 303rd Infantry Brigade. Siya ang pagabuslan ni Colonel Michael Samson nga mo ang magapanguna sa 303rd Action Fred. Si Samson, siya ay nag-survey bilang Deputy Commander sang 303rd. Humalin sang 2019 tub 2022. Mga balita gikan sa patrol, ang ka-action nyo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:52 na. Federlip Lending Corporation. Ginapahibalo nga ang Federlip Lending Corporation kag Metropole Lending Corporation is... This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi may kumataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basuhan nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio,
importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga pumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga time la 5:58 na standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio.